Sa number 4, sa kamahal sang puti nga Bombay, wala na sang may nagabaligya sa Burgos Public Market. Binula naman kuno nga wala sang supply sang puti nga Bombay sa merkado. May report si Romeo Subaldo. Bisan diin ka nga baligyaan maglibot sa Burgos Public Market, wala ka sa may makita nga nagabaligya sang puti nga Bombay. Do mga binula naman kuno nga wala sang supply. Kung may ara gid man, tuman ka mahal, naglabot sa 700 pesos kada kilo. Wala. Kuay. No, Bombay puti. 700 pa gid. 700. Sino pa ka? Why? Dila plate eh, no man. Why could you stop? Wala gid. Why could you stop yun? Pero sumong pila ba kanay, sir? Wala idea. Kaya why man stop? Wala na lang ako nagkuha. Why man? Di mo yung kumikuhaan? Wala ka kuha sa bong. Why? Sa Manila. Gani pula nga Bombay lang ani ang ginabakal sa mga bumalakal. Pero hindi lang Bombay ang nagmahal, pati carrots nagsaka man ang bili. Halin siya 120 pesos kada kilo, subong 160 pesos na. Inibisan pa nga ang carrots, andiri man lang nagahalin sa Canlaon City sa Negros Oriental. Amo sinikuno nagakatabo sulod sa negosyante nga si Archie Chan kung may taga-iban nga probinsya nga diri nagapangumpara sa Negros. Ay, damo gakwa ibang nga lugar mo nga mga taga-Iloilo. Dili pagkakuha sa aton. Oo, dili gakwa sa aton. Mas magmahal na din. Gakwa natin sa ibang nga mga taga Cebu. So halin sa 120 pila na sa subong? 140 ang kapital. Ang baligyan ay 160. 160. Bad news sa mahilig magkaon sa KBL, pati ang dried kadyos nga tag 10 ka pesos lang ang putos, subong tag 30 pesos na. Ang asin nga 350 pesos lang ang sako, karon 420 pesos na. Pero kung may nagmahal, may nagbarato naman. Ang lipid sa mantika nga sadtuan ay 37 pesos, subong 30 pesos na lang.